Sa Good Vibes, nag-init na naman sa mga nagapangita sang paliguan. Kasubong sang busay ukon waterfalls, yari naman ang suggestion ni Romeo Subaldo sa inyo. Kon mag-amo sini ka blue ang tubig sa busay, indi na pa ayhan maganyat nga maligo. Tapos may swimming pool man kag cottages, kag sementado ang steps papanaog. Ini ang bugal sa Kabankalan City nga Mag-aso Falls sa Barangay Oringao. Kung gusto mo naman ya sang mataas gid nga waterfalls kag Instagrammable nga view, pwede ka sa Bambi Falls sa Barangay Bi-ao sa Binalbagan. Ang pinasahi diri kay unlimited ang matahom nga mga view sa kabukiran samtang nagabiyahe ka pasaka sa highway sang Bi-ao. Pwede ka maka-stop over sa Hermit Mountain nga ginatawag nila. Pero ang dalan, wala pa gid mahuman, pero lapit na lang. Sa subong, bisan hindi 4x4 ang salakyan, sarang makasulod didto, pero may dalagko nga mga bato sa dalan. Pero worth it ang tanan pag-abot mo na sa atubang mismo sang busay. Mala Jurassic Park naman nga view ang gin-offer sang Guintubdan sa Barangay Ar-al sa Caylloma City. Indi pa man masaka ang tanan nga mga falls, pero bisan sa Busay Abaga ka pa lang, kun maabtan ka sang fog, amo sini ang itsura. May ara man sang viewing deck para sa Twin Falls. Kung hindi kaya gusto magpalayo-layo kag gusto mo lang magtusmaw sa matugnaw nga tubig, pwede ka naman diri sa may Sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Ini naman ang ginatawag nila nga Binulusan Waterfalls. Iconic ang bamboo bridge sa tunga. Kung uhaw ka pa gid sa adventure, pwede ka pa gid kasaka sa iban nga mga busay sa ibabaw. Makadula stress ang mabugnaw nga tubig. Kung gusto mo naman ya sang matugnaw-tugnaw gid nga tubig pero hindi ka gusto maglakat ukon magtaklas sa malayo nga distansya, ang Gawahon Eco Park sa Victoria City ang dapat sa imo. May swimming pool, may busay. Pila lang ka step, makalumpat ka na sa ice cold nga tubig sang busay. Swak na swak gid ini nga summer getaway, ug may iban pa gid nga mga pwede mahimo sa lugar. Sa unahan lang sang DSB sa Barangay Marcelo sa Calatrava, sa higad lang sang dalan kag mga 30 minutes nga lakat, malab-ot mo ang Lat-ason Falls. Amo sini kataas ang hulog sang tubig. Pwede ka makapungko sa atubang lang sang busay kag magpulopangapi. Pwede man makatusmaw. Daw kurtina lantawon ang nagakahulog nga tubig. Kag kon complete nature trip ang ginapangita mo, kag gusto mo mabalhasan sang laktanay, pwede ka sa Pulang Tubig sa Patag sa Silay. Kung outdoor person ka kag nagapangita sang adventure, pwede gid ini sa imo. May mga suhutay kag laktanay antes malab-ot ang mismo nga busay. Pero ipreparar lang ang lawas mo sa katugnaw sang tubig, kay gikan ini sa kabukiran sang Northern Negros Natural Park. Kadamo pa gid sa mga matahom nga busay sa Negros, ikaw na lang ang ginahulat nga maka-time para mag-enjoy.